Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyong news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sang aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 22 sa tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod kag mabatian pag sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon ang Defensor Lisay. Kag Action Dale Salazar para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Wanted person arestado sa kaso nga napulo ka counts sang rape. Roll-out training sa 20 ka barangay sa Pontevedra ginpangunahan sa PDEA. Sa balita national, Pilipinas nakarecord sang 32 ka bag-o nga BA.5 sub-variant cases. Malapit sa 40,000 ka kaso sang dengue na record sang DOH. Detalye sang mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. This news sponsor. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050. Ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung lahi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga plastic para nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John. Ang Action Radio Philippines Standard Time las 6:13 kagkaron sa detalye na sang mga nagapanguna nga balita lokal. Naaresto sang kapulisan ng isa ka wanted person sa kaso sang napulo ka count sang rape sa may Purok Star Apple Barangay Bulanon sa may syudad sang Sagaya. Ang nadakpan naging kilala sa kay Christy Villegas sa 46 anyos kag residente sa lugar nga ginpatigayon ang operasyon. Samtang 1.2 million pesos naman o kon 120,000 pesos sa kada counts ang ginrekomendara nga piyansa batok kay Villegas. Si Villegas ang preso sa custodial facility sang Sagay City PNP. Nagluntad ang isa ka engkwentro sa tunga sang 79th Infantry Masaligan Batalyon kag mga rebelde nga grupo nga katapos ang Communist New People's Army sa sitio Tinibyangan, barangay Minapasok sa Banwa sang Calatrava. Las 6 kay na sang aga. Suno kay 303rd Infantry Brigade Commander Brigadier General Inocencio Pasaporte, hindi maganubo sa napulo ka mga rebelde ang nakaengkwentro sa mga militar. Dugang pa ni Pasaporte, wala naman sang pilason sa bayan sang militar, apang may nakitaan nga tinulo sang dugo nga sa dalanon nga ginagyan sa mga rebelde sang ginpatigayon ang hot pursuit operation. Naglawig sang 15 minutos ang pagbinayluhanay sang lupoka. Kag suno kay Pasaporte, luyag kung tani bawion sa mga rebelde ang kontrol sa sitio Tinibyangan kag kaiping nga sitio apang bangod sa kahangawa sang publiko, nagpadangat ini sang impormasyon sa militar. Sa iban nga balita lokal, ginpangunahan sa mga miyembro sang PDEA Negros Occidental Provincial Office ang rollout training sa may barangay drug clearing program para sa 20 ka mga barangay sa may Banwa sang Pontevedra. Ginpayag ni PDEA Negros Occidental Provincial Officer Jix Excropolo, aktibo nga gintambungan sang 20 ka mga opisyal sang Anti-Drug Abuse Council gikan sa mga cleared barangay sa sang Buena Vista, Hibong, Buena Vista Rizal, Burgos, Cambarus, General Malvar, Gomez, MH Del Pilar, Mabini, Pandan, Recreo, San Isidro, San Juan, Zamora kag sa mga uncleared barangay sa gikan naman sa may barangay Antipolo, Poblasyon, Can Roma, Don Salvador Benedicto kag barangay Miranda. Ginpahag ni Scropolo nga tuyo sa mga aktibidad nga mapalabot sa ilang rules and prevention sang barangay drug clearing program, drug-free workplace manual operations kag drug situation sa may Pontevedra. May 33 pa ka mga pending cases ang yara sa City Legal Office nga para ukon kontra sa syudad sang Bacolod. Suno kay City Legal Officer Joselito Bayatan, ini nga mga kaso ang may angod sa panggobyerno kangay sang litigants nga nagpasaka kaso batok sa syudad kag may kaso man nga ang syudad ay nagpasaka batok sa third party. Nagpasiguro si Bayatan nga handa na ang mga dokumento para sa magabulos sa iya. Ginpayag man Bayatan nga bukas man ini sa tion nga kinahanglan sa masunod nga City Legal Officer sang bulig sa mga pending cases. Antes ang transisyon, nagpahigangot na si Bayatan sa mga abogado sang CLO sa duha ka beses kag ginpahibalo sa sini ang mga kaso. Sa nahibaluan si Attorney Romeo Ting, ang incoming City Legal Officer sa idalom sa Benitez Administration.
Samtang magapakig-angot naman ang transition team ni Bacolod Mayor-elect Albi Benitez sa pila ka mga department head para sa pila pa ka mga dokumento nga kinahanglanon. Ini matapos ang preparatory meeting sa tungasang transition team sa outgoing kag incoming administration kaupo ng DILG sa may Bacolod Government Center subong nga hapon. Nagpabutyag ang mga department head sang karon nga administrasyon nga may mga dokumento na nga handa i-turn over. Ginpahag naman ni Congressman Greg sa tayang chairman sang transition team ni Benitez nga nangin matawhay ang ila sining nga una nga pagsinapol kag makita naman ang kooperasyon sang transition team sang karon nga administrasyon. Ginpahag ni DILG Bacolod Director Maria Joy Marideth Madayag nga sa Hunyo 30, 2022 na pati gayunon na ang formal nga pag-turnover sa mga dokumento base man sa memorandum circular bangod maga-report pa sila sa national. Suno kay Madayag nga ang transition team na ang magakadto sa kada department head kung luyag nila ma-access ang mga records kag dokumento sang mas temprano. So far okay man, no? Very fruitful man, and ang cooperation na manifest Manila kaila. So amo man ang intent sang transition teams to have a smooth and peaceful and orderly turnover from the previews to the incoming. Nabatian ang tingog ni Congressman Greg Gasataya. Sa katapusan nga balita lokal, magapadayon ng cost-cutting measures sa Negros Occidental ilabi na sa 2023. Sunod kay Provincial Administrator Attorney Fernando Diaz, apisar sang 16% nga pagtaas sa National Tax Allotment Budget sa probinsya sininga tuig, bangod sa Mandanas ruling, ini ang liwat naman nga magadubo sang 14% sa masunod nga tuig, bangod man sang manubo nga koleksyon sang 2020. Dugang pa ni Diaz, kapin 600 milyones pesos ang liwat nga inubo sa pondo bangod sang ambo nga epekto, gani kinahanglanon man sang probinsya nga maghimo sa nagakaigo nga mga tikang. Ang cost-cutting measures sa maintenance and other operating expenditures sa kon MOOE sang nagkalain-lain nga departamento ang ginalakipan sang pondo para sa gasolina, kuryente, supplies, travel, kag training. Damo kita cost cutting nga ginaobra. We've already identified ang aton nga mga budgetary items, especially sa MOOE. 600 million ang kinahanglan naton nga i-decrease in terms of budget dira. Ang kabahin sa pagpahayag ni Attorney Refrando Diaz II. Sa balita, sa aksyon. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:19 D3 Biofood. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics sa mga nag-estar sa coastal areas. Hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kon non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kon sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo. Mayong gabi sa mga action namon, we are live sa mga netizen natin nga naka-tune in subong nga Wednesday night. Mayong gabi. This time action check na ng comment section sa aton sining Facebook Live kung may ara bala sa mga greetings nga paalinton diri sa aton watching right now. Mayong gabi dira kay Azur Sabanal.
Vito, Action An, kag si Dam Vinson, watching man. Si Madam Liza Joy Ilon Amoroso, good evening. Kamusta ikaw, Madam? Daw dugay ko na nga wala nakita sa NGCC. Ma'am Amoroso, good evening. Si Jonaline Ninyal, Descrepito, good PM, Action Dale, kag Action Ana. Tami ako kay Joy Family Bosil sa may planters. Kit Macariola, Edgar Cepeda, nagapamati gid. Thank you so much. Yes, Action Dale. Good evening sa mga ka-action naton. Dahil medyo busy pa ang ating linya. Sige, nagalantaw man subong si Raymond Barato. Oy, sana all Barato. Good evening. So Raymond Barato, good evening. Kag si Jolly De Colongon Aries Gado. Sige, salamat gid. Mga first time nga mga action nga nag-appear diri sa atong siningan notification. So thank you so much. Yes, si Ma'am Jonaline Ninyal de Crypto. Good evening, Action Dale. Kag Action Antamyaw ko lang Joy Family Busil sa Planters. Kit Macariola, Edgar Cepida, nagapamati gid ko na. Sige, thank you so much. And sa liwat kay Ma'am Lisa Joy Ilon Amoroso. Si Madam Ana Sinoro naka-tune in man, Action An, kag man si Zalazar Ellie May is watching. Madamo gid nga salamat. Zalazar sa akong sininga page action okay. Zalazar. Amo ya sininga don't know kung tuod yan nga real name or ano. Tuod yan nga real name. Tuod yan nga real name. Wala ka na yan, Dale. Ay, sorry, Dale. Gina? Sorry, Dale. Tentative kag hindi final. Tentative kag hindi final. Pero may katandaan sa mga very kapila ko binabasa nga. Redundant. Nakapila ko nabasa ang ginabutang mo nga tentative pa lamang ini. Pero hindi pa final. Hindi pa final. Ama ko gid. Sige. Sige. O isa mga ka-action nato na nga naga-comment bala nagapalabot sing sining mga greetings. Please state your location kung diin kamo ayon nga Banwa or Buho or location. Pwede Kabukiran man. Kabukiran. Sir Alex Monteza naka-tune in siya, nag-send sa link action nga nag-monitor sa subong nga gabi, and araman si Amy Nemenso, good evening. Si mo page action an. Yes, Action Dale. Sa ko galantaw sa aton gid Action Radyo Bacolod. Nga page. Pero loading. May problema gid man guro sa aton nga Nga ang tawag ni internet naton. Kado kadamo pa nga reklamo nagligad. Sige. Si Ma'am Girly Conyendo. Good evening, Action Ann and Action Dale, watching from Riyadh, KSA. Ay, by the way, happy birthday gali isang amon nga classmate gali. Classmate, batchmate. School. Happy birthday! Wala ka pa gani ka wala kong sino. Wala but high energy. Kay Teacher Karen May Pama sa Barangay Felicia. Happy birthday! Arin ni sa pagkasal ko, ang cute ba lang nga naka-black nga bayo. Ara to siya natabuan. Diba? Ka-very supportive. Happy birthday kay Mama. Kay Christian Bea Dalisay. Magaling ngalan niya, Christian, ka pang lalaki, tapos second name is Bea, pang babae, Dalisay. Natyan ko guro, nag-iisa lang siya. Hindi ko kilala mo. Sige, good evening dila kay Christian Bea Dalisay, naka-tune in man. Kay si J.R. Palmaki, man-action an. Kag si Jocelyn Aviles is watching. Salamat, Gid. Sino pa? Naglibag ulo nagsulod sa akon si Sir Raymond. Oo, si Raymond Barato. Dobag ako siya Salamat, Gid. Salamat, Gid. Wala pa sa top fan nga badge, so meaning bago pa lang gini siya. Yes. Isa mga kaksya mo na. Lapit na lang aton sining anniversary sa ARB. So, balantayan ang mga programs, activities nga pati gayon action an. So, suna ang aton sining announcement. Stand by mga kaksyon para sa mga balita international. May mamo gani. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach, ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution,
Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning. Kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Ginanunsyo sang Department of Health nga nakarecord ang Pilipinas sang 32 kabagong nga kaso sang Omicron na subvariant BA.5 nga nagdala sa kabilugan nga kaso sa 43. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, 21 diri ang gikan sa Western Visayas, 4 sa may Calabarzon, 4 sa NCR, kag 3 naman sa Central Luzon. Sa mga kaso sa Western Visayas, ginpahayag sa health official nga siyam ang gikan sa workplace cluster. Samtang sa isa kabalay naman ang 3 pa ka nag-positibo. Sa piyak nga bahin, 30 sa mga kaso ang fully vaccinated batok sa COVID-19, isang partially vaccinated kag isa ang padayon pa nga gina-verify. Nag-set up ang Department of Health sa real-time polymerase chain reaction o PCR agud nga mag-detect sa posibilidad nga monkeypox virus sa Pilipinas. Ginpayag sang DOH nga madinalagon nga nakaset up ang ila Research Institute for Tropical Medicine o RITM sa PCR batok sa monkeypox cases bilang parte sa National Preparedness and Response sa pamahog sa nasambit nga disease. Sa memorandum sang DOH, ang mga samples mahimo lamang makolekta sa mga persona nga suspected o kung probable case ng monkeypox. Ang samples i-coordinate naman sa Epidemiology Bureau para sa referral sa laboratory facility agud ipaidalom sa confirmatory testing. Ginpahayag sa Department of Health nga malapit na sa 40,000 ang kaso sang dengue sa Pilipinas base man sa datos sa sa Enero 1 tubta Hunyo 4 tuig 2022. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nakarecord ang DOH sang 39,705 ka mga dengue cases nga may 31% nga mas mataas kumpara sa kaso nga ginreport sa pareho nga panahon sang 2021. Kalabanan sa kaso sang dengue nga record sa Central Visayas, Central Luzon kag sa may Zamboanga Peninsula. Suno sa health official, 14 sa 17 ka mga rehiyon ang nag-exceed o kung naglapaw na sa epidemic thresholds sa nakaligan nga 4 ka semana. Samtang 202 ang ginreport nga napatay sa dengue halin sa Enero sa pungsod Pilipinas. Magasabi bilang bago nga chairperson sa National Vaccination Operations Center kon NVOC si Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Gin-confirmar mismo ni Vergere ang report apang ginklaro nga mahimo pa magbago sa pagsulod man sa Marcos administration. Gin-pasalamatan naman ni Vergere si Undersecretary Mirna Cabutahe sa pagtingwa kag sa maayo nga pagdumala sa NVOC. Ang NVOC amo ang nagahimo sang guidelines para sa COVID-19 inoculation drive, nagamanage sa storage kag inventory sa makuna, ginasiguro ang timely nga pagdulong sa makuna kag syringe, subong man koordinasyon sa local government units kag iban pa. Una sa balita, una sa aksyon.
Action Radio Philippines Standard Time na sa 32 sa inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Hunyo 22, tuig 2022 sa liwat kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor Lisa. Kag-Action Day Salazar. Una sa balita, una sa aksyon Sa Bacolod Action Radio.